Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alamin. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes pitsa 8 na bulan sang Setyembre tuig 2020. 108 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na naman. 115 dias na lang ang nabilin sa tuig 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports. First portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, isa ka barangay kag anom ka mga purok sa syudad sa Bacolod, lockdown, umpisa kaina sang kaagahon. Bacolod target 23 ka mga public school himuon nga quarantine center. Mga personnel sa Talisay City PNP negatibo sa COVID-19. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginataga ni Presidente Rodrigo Duterte absolute pardon ang US Marine nga ginpamatbatan sa kaso may kaangtanan sa pagpatay sa Filipino transgender woman sa tuig 2014. Ginanunsyo sa Twitter ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. ang nasambit nga desisyon sang presidente para kay Lance Corporal Joseph Scott Pemberton. Si Pemberton nga ginpamatmatan sa tung Disyembre 2015 sang anom tubtob na pulo ka tuig nga pagkabilanggo sa kasong homicide sa pagpatay kay Jennifer Laude. Dihamak nga mga reaksyon sa nagkalain-lain nga sektor ang nagtuluhaw pagkatapos sining desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte, labi na sa pamilya Laude. Nadumduman, si Pemberton nagdala sa isa ka hotel sini kay Laude, dito na diskubrihan nga ini siya lalaki, kag dito nagluntad ang krimen. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Good morning sa aton mga... Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas
kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon niya ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may daya ng palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin. Kwinta na morning! Bilog nga dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya. Sa Negros Occidental, kamusta? Nakibot ang bilog nga taga Bacolod sa hinali nga pagkambyo halin sa General Community Quarantine pakadto sa Modified Enhanced Community Quarantine kagabi lang. Anano pagid ang mga balita? Anano ang nagakatabo subong diri sa syudad sa Bacolod? Kamusta ang mga dalanon? Kamusta ang nagabiyahe? Labi na gid sa mga tricycad, mga dipasayro nga salakyan. Kamusta mga merkado? Kamusta na ang dakbanwa sang Bacolod? Inatanan, idulong nga impormasyon sang aton patrol. Balita sa patrol. Como Martes, upod naton. Bati, kada Martes upod ko ang aton gwapa nga nagapungko nagaman sa patrol si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning! Good morning! Happy Salasep, Action Fred. Kaya doon nagsala, Action Fred. Ang tanan naman naton nga mga ka-action. Pero doon subong hindi pa tanan, Action Fred, ang na-informan sang hinali lang nga pag-shift naman sang quarantine mode diri sa syudad sang Bacolod. Kaya ti mga kagabi, mga alas, ano na to, Action Fred, mga alas 8 o mga alas 9 na. Sang gin-anunsyo naman sang National IATF nga ginpaidalom sang ginpaidalom nila syudad sa Bacolod sa MECQ ukon Modified Enhanced Community Quarantine. So bisan ang lokal nga mga opisyal diri naton sa Bacolod nakibot man nga amo inagali ang palayag sang opisyal ti effective today dahil Action Fred. Di kagabi sa mga nakamonitor kag sa mga nakahibalo Action Fred sang anunsyo man sang National IATF, naghambal sila nga ay wala iya sang window hour o kun wala abin ga sang isa bilang isa lang kaadlaw effective today dayon wala sila iya sa masak sa ilagalay wala iya Action Fred kahanda. That's why nga nagahulat-hulat man ang tanan sa panibag-o naman nga executive order in kaso gidman magpagwa Action Fred si Mayor Bing Leonardia. Actually din, now do wala Action Fred. Karkuloko ba si kagabi doon nagpululaw inisla para magbuhat lang sa mando naman bago? Kapangalot, guro-ulo, Action Fred. Mambal naman paano, tani, masigo, o kung masanto, sila naman gusto. Dati, although nga ti ara, Action Fred, no, kadagwa sa executive order, may mga nagapamangkot, kinaiya, may mga bashers, wala nga ginatawag, ngati may ara man sila sang kaugalingon, nila nga ginapatihan, kag paghangop man. Pero ti karon bulubantayan, Action Fred, kaya subong medyo wala pa man sang tawo sa dalanon o kung base nagdesisyon na nga hindi na lang danay magwa kay base maalang-alang naman. Kasi naibaluan na Action Fred basta MECQ kung under Modified Enhanced Community Quarantine ng isa ka lugar, 100% stay at home ina. Ang mass gathering, 5 lang abi ang maximum, kag sa mga transportation, wala gid Action Fred. Wala public transportation, wala sang domestic kag international flight, kontrolado man ang pagbiyahe sang mga returning OFWs, kag ang ginarekomendar lang yun ang pag-bike Action Fred, no? Sang aton nga mga ka-action dira nga nagatrabaho o kung ano pa dira nga mga establishmento ang ginapahanugutan nga magbukas under Modified Enhanced Community Quarantine. Actually, Action Fred, paglibot-libot wala pa yan masyado sa mga pasahero man nga salakyan.
Bago niya halin pa ni sang Marso, kambyo-kambyo sa quarantine status, doon sa ulo naman siguro nila kung kada amo ni or ECQ or GCQ amo na ang mga pagsulutdan. Subong nagalang-alang naman. Biskan ang aton nga mga city officials nagalibog man ang ulo how much more pag-induction Fred ang aton nga mga frontliners nga nagabantay man sa mga check-up points. Di wala sila kabalo nga base ang amo ni hindi naman balido, base ang amo ni nga rason hindi naman pwede. Di mag-ulo adlaw action Fred juro base mahustisyahan kita ni tanan kung ano man gini ang luyag sa National IATF. Although ngati kabalo kita nagapaminsar kung nagapatuman man lang sila siguro sa mga makapamayo man, especially diri sa syudad sa Bacolod, nga nagataka sa gihapon ang kaso sa COVID-19. Kahit isiribaloan sa masobra 4,530 plus, Dr. Fred mo, nagpositibo sa COVID-19. Pero kabay pa nga sa amo niya San Fred nga desisyon, kagati sa amo niya mapagsulundan, mapahagan-hagan, mag-work man gid bala San Fred ang ila kini ng mga plano. Sa ato mga ka-action, bantay lang kay miskan kami sa media, nagabantay man kisa abla San Fred, kita padaan, ginabasol, nga sininga oras, lain ang palayag, pagkadaso naman nga oras, lain ang palayag, nagasunod lang kag nagahulat lang kami Pero San Fred, ang aton nga merkado karon na sigurado gina San Fred kung magdeklara naman din subong adlaw officially ang MECQ ti Sarula Kwartang Pinoy mangita ina sa paagi para hindi iya magutman action Fred. Sa aton nga mga ka-action, nakaibalo pa mo bala para sa complete nga management sa inyong liver detox. Balita rin sa patrol, ang ka-action nyo, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:57. So anganon ta posible karon nga adlaw magwa ang mando ehekutibo nga bag-o ni Mayor Bing Leonardia Gulpidigulat ba ang mando sang National IATF. Pero luyag datod kag sendi sunod kita kung ano man ang ginamando didto sa ibabaw. Tanan nga mga local government unit sunod sa mando sang National IATF. Ariyo ang maayo nga panugyan. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic.
Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kahintangan Responsable at ang balita Pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Palayag naton ang pahayag ni Mayor Bing Leonardia sining pagbag-o naman sa mga pagsulundan angot sa COVID-19 ang gulpi nga pagpahibalo sa National IATF. Dire kita anay sa report sang probinsya. Ari naman isa ka barangay, 6 ka purok sa syudad sang Bago, lockdown umpisa kaina sang kaagahon. Balita Kapitolyo. Detalye sini pod kay Action Marlon Binubia. Action Marlon, please go ahead. Umpisa alas 12:01 kay nasang kaagahon gayon paidalom sa lockdown ang isa ka barangay kag 6 ka mga kapurukan sa surad sa nga Bago Negros Occidental. Sa pagwa nga executive order ni Bago City Mayor Nicolas Yulo, ang barangay amo ang barangay Maaw. Pilog kini nga barangay Maaw nga ginpaidalom sa lockdown samtang ang 6 naman ka mga kapurukan amo ang Porok Astro Montara, Violeta 1, Violeta 2, Crossing La Carlota, Kawilihan, kag Porok Site, tanan nasakop sang barangay Don Jorge. Araneta sunad man sang Bago. Ang rason sang siring pagpaidalom sa lockdown, bagon man sang pagdamo sang community transmission, kag mapasiguro ang kaluwasan sang mga residente sa lugar. Ini ang nakabase man sa rekomendasyon sang City Interagency Task Force on COVID-19. Ang sunod sang Bago, isa lamang sa mga lugar sa Negros Occidental nga may madamo mga kaso sang COVID-19. Ang kaaksyunugikan sa Kapitolyo, Action Marlon Hinovoya, una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Diri kita. Ipalayag naton para ang aton mga kauturan may ihibalo kung ano ang mensahe sang alkalde sang syudad sang Bacolod. Unahon tani kay importante ini ang message nga bago ni Mayor Bing Leonardia. Ari siya. Bago gid lamang namon hibaluan nga may National IATF resolution nga nagabutang sang syudad sang Bacolod under Modified Enhanced Community Quarantine or MECQ. Ging paabot ko nga sa Merkulis sa pagbisita sang aton mga top officials halin sa IATF, amon ini pagatalakayon kay as late as 8:30 sa subong nga gabi pod pa ako kay Vice Mayor Elcid Familiaran kag sa aton mga konseyalis kay naga-assess kami kag naga-evaluate kami kung ano nga posisyon ang amon ipresentar sa meeting nga palabuton sa September 9. However, tungod na pagwa na ni ang resolution sang IATF, the only thing to do now is to implement it because that is the mandate of IATF nga tanan nga LGU sa bilog ng Pilipinas must take instructions from them. So, kung sa bagay, ining MECQ ang tinutuyo para man ini sa aton kaayuhan. Gapaabot kami nga may siguro inconvenience kag may mga adjustments kita nga paghimuon, pero ti amo nang aton nga trade-off para makuha naton ang handom nga ma-contain naton o mahagan-hagan naton ang pagdamo kag paglakta sa COVID-19. May dako man kita nga konsuelo nga madasig ang pagresponder ni President Rudy Duterte kag ni Senator Bongo sa aton pangabay nga ayuda para magbulig away batok sa COVID-19. Si Secretary Roy Simato, Secretary Mike Dino kag Secretary Charlie Galvez upod kay General Mel Feliciano kag sang iya asawa nga si Mia nga amo ini ang mga tawo nga ginpadala ni President Duterte sa Cebu at the height of their crisis. And I can say that they are a success story in Cebu. Sang una,
sa krisis ng Cebu, naglabot sila as much as mga 350 cases a day. Pero subong, nagpanubo na to as much as only single digit nga cases nila dito subong. So, with caution and optimism, let us face this problem squarely. We hope that with the help of these people, with their expertise, experience, and their wisdom, we can all together benefit from this. So, updanta kung anong maayo para sa aton nga banwa. Tinguaon ta, magsunod kita sa mga reglamento kay amo ini ang makabulig sa aton away sa COVID-19. Ang mga inconvenience, ang mga adjustments will be only temporary. Pero ang mas importante nga matuman naton ang handom nga mahagan-hagan naton ang COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. So palihog updanta tanan ang aton mga reglamento, palihog sundon ta tanan ang aton reglamento kay para ini tanan-tanan sa aton kaayuhay. Palihog lang gid mga kaabyanan. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Ini tanan-tanan sa aton kaayuhay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Nabatian ang alkalde sang siyudad sang Bacolod. Bantayan pagida ang dugang nga mga detalye sini mga pagsulundan bago-bago nga ipaidalom ng Bacolod sa Modified Enhanced Community Quarantine. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan.
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansan anong kahintangan Responsable at pagbalita Kabayan na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat. Sang mando
bag-o ang aton syudad sa Bacolod. Kon bala ang home quarantine pass magapadayon, ang add and even scheme magapadayon, negosyo, kamusta, jeepney di pasahero, mga checkpoint kung magapadayon sa idalom sang bag-o nga mando naman sang IATF National Modified Enhanced Community Quarantine. So hulaton ta, posible karong adlaw magapagwa na sang bag-o nga mando ehekutibo ang alkalde sang syudad sa Bacolod para klaro bala sa atong tagpalamati nga hindi kita magbalang-balang, hindi kita magsalangisag sa mga binago-bago. Wala pa magdugay ang aton sini home quarantine pass, another naman mando sang national. So hulaton ta kung ano ang binago-bago nga mga pagsulundan ang ipapanaog sang syudad sang Bacolod. Mabalik kami pagkatapos sang mga ini. Cellphone Plus Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan
para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Mayo nga panugyan. Na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita. Dako na ang jackpot 100 milyones. 209,926. Porte, no? 100,000 na. Kombinasyon in any order. 28, 30, 20, 49, 26, 40. Kombinasyon 655, 28, 30, 20, 49, 26 kag 40. Sa ilo kita 645 ang jackpot 24,042,863. Kombinasyon in any order 37, 7, 34, 17, 5, 27. Kombinasyon sang 645 37, 7, 34, 17, 5 kag 27. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Starbay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong nagkalintangan Responsable at ang balita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Mga balita naton sa City Hall, Bacolod target ang 23 ka mga public school himuon nga quarantine center. Balita City Hall. Detalye sini, upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May action Fred, 23 ka mga public school diri sa mga syudad sa Bacolod ang target nga himuon nga quarantine centers sang LGU sang Bacolod. Kung madumduman action Fred sa karon mayara na sang 11 ka mga existing nga mga public school nga ginatiniran sa karon sa mga LSI o kung nagaserbe nga isolation facilities sang syudad. Ginpahayag ni City Councilor Renesito Novero ang chairman sang quarantine center action team sang syudad. Subong nga si Action Fred mayara sang dugang nga 5 ka mga isolation facility nga ginapreparar kag ginahingagaw nga matapos subo nga semana Action Fred. Sunod sa konsehal sa tion nga mangin operational ang 23 tanan ka mga quarantine centers sang syudad. Ginapaabot nga masobra 1,000 ka mga persona ang pwede Action Fred nga ma-isolate sa sining nga pasilidad. Damlag lang Action Fred gin-inspect man ni Councilor Novero upod man ang mga personnel sang City Engineers Office ang Yolanda Housing Project sa may barangay E. Lopez sa may syudad sang Silay nga amo nagaserbe nga reserba sang LGU. Sa tion Action Fred nga hindi na maakomodar sa mga pasilidad diri sa may syudad ang mga nag-positibo sa COVID-19. So we have public schools 11. We have 1 private school, and then we are adding within this week 5 more public schools. Kasi tanan-tanan nga mahuman naton basi mga 23 public schools tanan. Nabatian si City Councilor Renesito Novero. Yari naman kaaksyon ang 5 ka healthy nga mga ingredients nga makitaan sa isa ka capsule. Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold ang aksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa service.
Action Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. Mga personel sa Talisay City PNP negatibo sa COVID-19. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May aksyon na Fred, nagnegatibo ang tanan ng mga kapulisan, kagiban pa nga mga empleyado sang Talisay City PNP. Sang ini sila ang nagpa-swab test man sa itong ipatigayon nga one time, big time, ma-swab testing nagligad nga Agosto 30 kag 31 action na Fred. Suno diri kay Police Major Jigger Jimino, ginkalipay nila nga ang result wala gid sang nagpositive sa ila kay subong kampante na sila sa ila siniman nga kaugalingon. Organization natin nagpaidalom kita sa mass testing kagina siya nag-abot ang result action po yun natin sa Maybird na turn out na negative ang tanan natin dito rin na ipa-test.
Palayag man ni Himino nga ti prior sa ila sini swab test action Fred, may nauna na nga nag-positive nga isa ka police staff sergeant ini siya na assign dira sa merkado kag karon ara na sa quarantine facility nagpa-relax kag nagpaayo-ayo na action na Fred. Ang Negros Occidental Provincial Police Office action Fred may 4 na ka mga kapulisan nga nagpositibo pero duha sa ila ang nakapauli na sa tagsa-tagsa ka mga puloyan. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:50 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Man. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19.
Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na pila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Na pila ka mga blatter. Ano na tabo? What happened? Aksyon Eden. Action Fred, duha ka mga granada ang gin-turnover naman sa isa ka concerned citizen sa Police Station number 5 sakop sa Barangay Granada, siyudad sa Bacolod kahapon nga adlaw. So ang kung kustodiya man ini Action Fred sang aton kapulisan para man usisaon ang nasambit nga duha ka eksplosibo nga gin-turnover man sa ila sini nga police station. Samtang sa iban pa naton nga balita sa gikan sa police station, arestado naman si Brian Haruda, 22 anyos, residente sa Purok Santo Domingo, Phase 6B, Barangay Hanubanan, siyudad sa Bacolod, matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso naman nga RA 9165. Ginserbihan siya sang warrant of arrest kahapon ang Fred mga alas 9 sang gabi kagyara karon na detained sa police station number 10. Arestado man matapos ginserbihan sang warrant of arrest si Jose Benjamin, 48 anyos, residente sa Purok 1, Barangay Singkang Airport, bangod man sa kaso nga theft. Si Benjamin ang yara karon na detain sa police station number 8. Sa ato naman nga mga kaaksyon na kay balo kabubala sa sininga pa. Balita sa patrol, ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin. Sumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:02, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,